Valor 14 trillion pesos ang kautangan ng ginapangatubang subong sang pungsod Pilipinas. Sa sininga kantidad, kapin 4 trillion. Sa sininga kautangan ang external o kunagikan sa luwas ang pungsod. Kapin 9 trillion naman ang domestic. Sama-sami tinituyo sang pagpangutang nga mapondohan ng mga programa kag proyekto sang gobyerno. Apang mabatyagan bala ini sang mga pumuluyo. O sa mga palautang da, kung kuanay, pamati. Pagpangutang sa aton gobyerno, pwede bala malikawan? Kung hindi ginman, paano bala ini dapat ginagasto? Mga kapuso, aring aton tutukan sa bungaga. Hi there mga kapuso, welcome back to watching GMA Regional TV Early Edition. Utang kag budget management ang tutukan sa aton spotlight sa bungaga. Here with us is our guest, Ma'am Inday Priscilla Goco, siya mga kapuso ang convener kag presidente sang Freedom from Debt Coalition. Kontra utang niya. Ma'am, good morning. Hi. Hi, mayong Adrian. Ma'am Inday, subong naman niya, you're very active sa ginadusong nga national budget naton. Nga bala dapat invested ang tag sa Kapinoy. Nga bala dapat invested kita to hear and actually see this progress or go sideways as part of building our nation. So, ginaproseso pa man ni subong sa Senado kag sa Kongreso ang budget, pero nakita na nato ng ila draft, ang ila gusto nila i-presentar sa kag ara sa deliberation, nagabantay man kami, naga-monitor man kami sa deliberation. So, they have defined the priorities, pero what is happening right now, daw baliskad sang ila ginapanghambat. Kay kun nantawon, halimbawa, example ko lang ang budget sa confidential fund, no? Kadako sang sa mga nagliligan nga tuig, hindi man amuna kadako. Base naman sa analysis ng FDC, apisar bala sang trilyones naton nga utang wala kita nagauswag. We're going downhill as a country. Nga wala kita nagahanot. Siguro ang isa gid namon ang priority gid pag-prioritize ang budget. Kay though they are saying nga para sa development ang ini, pero kakita man namon halimbawa instead of food security ang mas emphasize subo ang infrastructure pa yang kinanglan pagid na bala Maharlika Fund, no? So ano ang imbis nga ihanot naton ang budget for economic recovery, baliskad ang nagakatabo. Do hindi namon makita ang travels ni presidente, grabe man pagdako no within pila pa lang gani, almost 1 year pa lang siya sa pwesto, pero grabe na ang travel expenses. In Bacolod City naman, pinakabago nga utang 5 billion pesos loan. Agud mangin super city kita. Will this address the major concerns of our people? Ang tawon na nato nga maayo ang we are not for anti-development kami. Manami gid nga mag-uswag ang ato syudad, pero is it addressing the majority of our people? Halimbawa subong sa urban poor, ang food security, ano mga assistance nga pwede nato ni mahatag sa ila? Ang 10,000 ba nga naigos ang kalamidad, will it be enough para mabuligan kag makabangon ang aton mga kauturan? Aliho, isa-isaw nato na. Kung ako for example, mangutang ko anong dapat mangin perspektibo ko bilang manugutang? Indirectly, this should be the perspective sa aton lideres who represent us and our plights as a people. Amo na gani kay ang pag-manage actually sang isa ka sang LGU. Parehas mo na sang pag-manage. So, ano ang priority subong nga panahon? So all the resources, ibutang mo lang dirang allocation. Ano ang mas priority? Is it food? Is it housing? Is it education? Amo man ang gina-expect namon sa siling nga gobyerno. Kaya actually why na sa kinatoy. Amo man ang pagpangutang. Mangutang kita para diin. Basi ang ipangutang naton hindi man na siya makabutwa or makabulig sa sitwasyon ta subong. Amo nang ginaano man namon nga is it priority gid kinanglanon gid kag bala na konsulta niya ang mga pumuluyo kung ano mangin prioridad. We miss that process gid permi, no? Nga ang pagtalana sa budget is only on paper, on desk, nga why sila konsulta sa mga tao. Gali, dapat we have to sit down, no? Lulupod kita tanan. Manggaranon pigado, may posisyon o kung wala. O, Adrian, ang apo mo may alatubongon niya utang, dapat kabalo ka niya, dapat nasumasuma mo kung paano ni mabayran, amo ning lulokdohon mo in the future.
kaintindi kita nga pigado ang Pilipinas. Ang mas pigado ka, mas ga-prioritize, kagahugot ka pa mo, di nang mas priority. Amon expectation namon. Kag dapat na konsulta gid ang mga tao. Kay kung nakabalo ang mga tao, they can also makaintindi sa perspective nga nga nagakinot kita, nagahugot kita pa kay amo ning aton situation. Hindi maintindihan sa mga tao kay nakita sa mga tao daw may pundo man, daw damo man ng budget nga amo ning among situation. Ma'am Inday, bali ako may shinmail, ang misis ko may shinmail. Iloy amay, lolo, lola, kauturan, may tag shinmail kada isa. Baw, kada ko ugalis ang lulukduho namon bilang isa ka pamilya. So nagdigad more than 100,000 ang utang naton kada isa. No, kung i-divide sa 110 million ang aton kautangan. Ano pa na? Gadako na sa nga nagadako. Kasi siyempre, ang interest, ang iban pa nga fee, no? Kag nagadako pa na siya, kaya kadalakat ni Presidente, hindi malang to investment ang gina-transaction niya. Ang iba niya nga transaction is pagpangutang liwat. Kag ang iba naton nga ginapangutang, ibayad lang sa interest ang ginpangutang man naton sa nagligad. So kita ka makabutuwa sina. Unless nga hindi magbago ang perspective sa aton gobyerno para sa tao kag sa development. Padayon kita nga magalukdos ang inang mga kautangan pati nga aton kabataan. Bilang parting words, Ma'am Inday, on behalf of FDC, ang pagpangutang bala malain. Actually, dapat mangin consistent man kita kag critical sang ano ang pagkantuan sang mga utang, no. Kay kalabanan sang aton utang hindi prioridad, no. Na-address siya, napatuhoy siya sa hindi mga priority nga expenses. So dapat i-review gina ang sistema sang pagpangutang naton. Will it benefit majority of our people? Amo na ginano ko sa mga aton mga civil servants ko, no nga padalman ano gid ang kinahanglanon subong mas pigado, mas kinanglan nga hatagan sang priority ang mga kapigaduhan. There you have it mga kapuso, Ma'am Priscilla Inday Goco, convener kag representante sang Freedom from Debt Coalition. Ma'am, good morning sa daso naman. Good morning kag salamat gid sa tanan.